Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpareho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Gingapos mo ko sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamong. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mientras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway balasas ang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang Alpha at Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio.
kapusanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dalain. Kagkaron, sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhin ni Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Hindi sinuayan sila, Jack. Tagalog din ang atraso nato na sila. Amo nang dapat ako tukimon kung kanay sinugit sila. Kag wala man ako sa nadumduman nga may atraso ako subong. Pero isa lang ang sigurado. Ako gid ang tuyo nila. Nabatian ninyo ang ginsinggitan ni Binig. Ako ang tuyo sa mga tao nga to. Pat yun, gid nila kita, Jack. Kita nyo, ha? Pag-abot nila, binanatan lang dahil kita. Amo gani, wala man ako nagapaabot nga may mahimo sa to sa akon. Jack, kung mabalan tagali kung ganda sino sila, marisbak ta. Mabalos ta. Bugoy, Oo, mabalos ta yan, Jack. Jack, ara na sa day, Major, oh. Nagapakanto na sila diri sa aton. sige lang Bugoy. Hindi din ang kinanglan na. Kung mabalaan ko lang ang may kaimuan sini, hindi na sila ang mangita pa sa akon. Kung makilala ko lang sila, ako lang mismo ang mangita sa sila. Hindi ko sila paguntatan. Jack, kamusta mga upod mo? Sir, Sarge, dito na ka muna sa unhan. May istorya ng anay ko kay Jack. Oo, Major. Bugoy, Digoy, balikan ninyo ang doktor. Asikasuhan ninyo ang bangkay ni Binig. Ipasaylo sa punerarya. Oo, Jack. Ako, Otod. Ang buot sa dengan Jack na... Patay na mo ako nupod, sir. Oh, Kaluoy man amo kibig. bala? Siya lang nagabuhi sa duha niya kamay. Amo bala, Jack? Jack, sugiri ako. Anong pastada man? Wala ninyo sila malabot, sir? Wala na, Jack. Madasig sila nga nadula. Pero may mga checkpoint na subong. Base pa lang kung ma-intercept pa sila. Duha ka sa lakyan ng service nila. Saraysin mo sila, sir. Oh, blanco pa kami parte sa identity nila, Jack. Ikaw ganing pamakuton ko kung kilala mo sila. Kag ano ang ilang motibo kung nga aginbiran nila kamo? Hindi na mo sila kilala, sir. May mga tabo ng ilaguya. Kag ang daw galider sa ila, nakita ko sa sanag sang suga sang poste. May drawing sang demonyo ang panapton nga ginatabo niya sa ilaguya. Ha? Demonyo? Oo, sir. Nasiplatan ko sang masanagan siya sang suga sa poste. Amo bala, Jack? Wala ka sa napinsaran nga atraso mo, Jack? Na posible amo ang rason kung aging himo nila to? Makapalagyo ako sa prisuan, sir. May mga gwardya nga akig sakon. Wala nila ako ginkasuhan. Ibabayan nila ako nga makagwa. Sila lang ang nagasulod sa pensar ko, Major. Ginpasugtan nila ako nga makagwa. Agud din nila ako birawon. Magluwas sila, sir. Wala na ako sa pinsaran pa nga atraso ko. Madugay ako nga sa sulod sa prisuhan. Kung may atraso gimara ko sang una pa, wala na to. Tungod wala naman ang mga naatraso ko sang una. Gamay lang ng ilo-ilo, sir.
Oh, Jack. Kung wala bugat nga nagapayong sa mga nagbira sa amon, madali lang sila nga makilala. Pero kung baskog ang nagauyat sa nagbira sa akon, mayawan kita nga may bolawan kung kaday sino sila. Pero maabot gid ang tiun nga makilala ta sila, Jack. Kabay pa, sir. Pero mabalaan ko man ang rason kung naaluyag nila ako nga tumahon. Sige lang, Jack. Padalman ko gini sumayo. O sisaon ko ini sumayo. Timbihan ta ka kung may ideya na ako. Salamat, gid, sir. O tisa karon, anong plano mo, Jack? Di ka matiner. Hindi ka na magpasayang-sayang. Basta kung delikado ka. Hindi ko magkabala ka, sir. Ako nang bahala sa akong kaugalingon. Timbrihin lang ako kung kinahanglan mo ang bulig ko, Jack. Buligan ta ka, hindi ta kapagpabayan. Salamat, gid, sir. Hindi man kami diri magtiner. Mabalik na kami sa Negros. Malikaw na lang ako diri para wala na sigamo. Mas mayo pa matuod, Jack. Likaw ka na lang, Anay Subong. Hindi ta masiguro ang lakat sa panahon. Ayan pa, kay hindi mo kilala ang mga tao nga nagatuyo sa malain sa imo. Ano? Paunahon mo kami pauli ni Tito dito sa Negros, Jack? Oo, Fatima. Para safety ka mo. Pag ikaw, Jack, paano ka? Ay, upo na lang kita pauli dito. Una lang ka mo. Tapusin ko ano palubong si Binig. Blastar ko pa mga kabataan. Dito ko sila pa istarol kag paubraw kay Nunoy para hindi sila maglain. Karon nga wala nang ilamay. Basi kung maglain naman ang kabataan ni Binig, Fatima. Kaluluoy man sa ila. Jack, Pati ang ginahambal ko. Una lang ka mo dito ni Tito. Masunod lang ko. Tapusin ko lang ang obligasyon ko kay Binig. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo Hello, Jack. Joy Nicanor, musada. Okay lang din, Jack, ha? Ikaw, musta ka da? Nakaguha na ka mo kuno. O, Joy. Di, mayo. Di, ano, mapuli ka na, di. Hindi pa, Joy. Saday, pati magtito lang ang mauna pa uli dira. Ha? Ay, nga man. May asikasuhon pa ako diri, Joy Nicanor. May gamay lang ang problema ang ayuson ko. Galit ka. Ano na ako, basi kung makapuli ko, Jack. Wala ni kaso, Joy, Gamay lang ni. Kung matapos na ni, mapuli madayon ako dira. Di, sige, ikaw ang bahala, Jack, ha? Halong lang da. Salamat, Joy Nicanor. At Joy, ikaw nang bahala sa ilan ni Fatima, ha? O, Jack, hindi ka magkabala ka. Sagot ko sila kunwari sila diri. Dalagko naman gali ang kabataan ni Binig, Jack. Oo, Diana. Pero kung hindi sila mag-iyahan sa Mayo, basi kung magtalang naman sila sa dana nila. Jack, Silang rason kung nga ang tinguhan kung mabuligan si Binig nga makagawa sa prisuan. Kaya wala siyang nagatatap sa mga bata niya. Nalulong sa bisyo kag barkada. Kag may lang gani kay napatadlong pa niya sa makagawa siya. Pero subong nga wala na gid siya. Ambot. Basi kung liwat naman nga maglain ang mga kabataan niya. managsailaw na kami sa pala, Jack. Kung hindi gid man magupod sa akong sanday nanay kag tatay, kag hindi, kay tungod, hindi nila mabayan ang balay sa baluarte. Pwede ko man kuhaon ng mga bata ni Binig. Dito ko sila pa istaron para may upod ako. Kag may matimbang ako, Jack. Matuod yan? Oo. Para makabulig man kita sa ila. Wow. Salamat gid Diana. Salamat gid. Hindi na sila pagproblemahan, Jack. Ako nang bahala sa ila. Dito na sila sa akon kung malubong na si tatay nila. Salamat Diana. Madamo gid nga salamat. Kag ikaw, Jack, ha? Pauli na dito sa Negros. Hindi na dili magtanan sa Iloilo. Dikaw na lang, Jack. Patawhayan kabuhi mo. Diana. Oo. Maglikaw ka na lang. Hindi na paggamuhang kabuhi mo. Wala ko pa makilala kung kaday sino ang may kahimuan si ni Diana. Kag kung ano ang motibo nila. Papayin na lang na, Jack. Itugyan na lang sa mga pulis ang pagtukip sina. Sila nang bahala sina. Kung sino man ang mga tao nga to. Kag kung ano man ang motibo nila. Babayin na lang. Ang importante nga wala ka maano. Likaw na lang, Jack. Ginahulat ka ni Fatima. Pangabuhi na lang sa malino. Iplasta ang kabuhi mo. Pangabuhi sa normal, Jack. Malinong kag mataway. Hindi na pag-entertain na ang kamo. Likaw, Jack. Dako pa ang tsansa mo nga makapangabuhi sang normal kag malipay. Otto Jack, anong plano mo? Papauli ako sa Negros. Wala naman siyang problema kay Binig. Ara si attorney. Siya nang bahala.
Kaluluoy man kay binig. Napatay gid siya. Wala ta mabalaan kung sino naghimo siya. Wala man lang mahatagan sa hustisya ang natabo sa iya, Uto Jack. Sige lang. Kalma lang kamo. Kung ang mga pulis, hindi magasulbar sini nga kaso. Ako mahimo sang tanan nga paagi para sulbaron din. Jack, Uto Jack. Relax lang kamo dire. Pawala lang kamo. Pero maghalong lang kamo. Mapauli ako sa Negros. May asikasungon ako dito. Hulatalan ninyong tawag ko. Ho, Jack. Ikaw ang mahimalo. Timbihin lang kami kung ano ang himuon namon. Sige. Halong lang kamo dire, ha? Blangko gilang mga pulis kung sanay sino ang mga tao nga nagpira sa amon. Babalo lang kuno nila ako kung may ideya na sila. Pati si Major Pisana. Wala man siyang naibalan na sa subong. Pinanakaadlaw ang naglikad. Wala na mga koneksyon ko dire. Wala na ako sang linya para makakontak sa mga tigulang nga ara sa underworld. Sa mga grupo sang una ni Papa Valentin. Ako gilang makulag. Ako gid siniyang mga mut sa pag-usisa para mabalaan ko kung sino o kung ano nga grupo ang nag-igo sa amon. Husto. Si Montesa. Tawagan ko siya. Kaya baro akong madalo mang koneksyon sa tao nga to. Kuntakon ko siya. Basta ko nakaibalo siya kung sino ang nag-igo sa amon. Tawagan ko si Montesa. Takot ka man. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulong nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak
sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga Mga abiyan sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod Aksyon Radio. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalagnan. Pagkasig pero sigurado, aksyon nga may kalabag palanggan. Pagdayon aksyon radyo. Pagdayon aksyon radyo. Pagdayon aksyon radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.